Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 43. This time check is Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 26 na bulan sang Setyembre tuig 2020. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. May dutay lang ko nga itugda sa palayag ni Ma'am Pasita Tero Kaina upod kay Aksyon Boy Duran. Dire nagapakita nga ining natabo dira sa New Government Center, pila ka bagay ang kulang. Number 1, kulang kita sistema. Ikaduha, kulang kita komunikasyon. Ang magtimbang nga bahin, wala dapat masulon mo. Ang tuyo sang DSSD maayo, makahatag bulig, din kulang lang sang sistema kag komunikasyon. Ang aton niya suwestyon, sa DSSD, kung mag-amoy ni nga programa, wala man bayad ang radyo nga magkadto kamo dire ka magsiling, buwas may ara kami panagtag, kung mahimo ipalinton abe, nga sa isa ka organisasyon, una, organisasyon sa mga driver, 20 lang kabilog. Organisasyon sa urban poor, 20 kabilog. Organisasyon sa pila ka mga grupo kag sektor, tag 20-20. So matotal, ang hatagan nga ticket buwas, isa lang kagatos. Hindi na mabudlay. Wala man yung ginabayaran sa radyo na, basta importante ang bulig sa pumuluyo sa panahon karon sang pandemic. Ti siguro, antes ka mo maghatag, duha ka adlaw nga lawag-lawag sang radyo na, isulat sa pamantalaan, eksakto naman guro na, nga ang pumuluyo makaintindi, nga ang pagpanagtag ninyo kada adlaw tag isa lang kagatos.
Tiyan mo ng siling ko, kulang sa komunikasyon, kulang sa sistema. Ang tuyo, mayo. Hindi man mo basol ang tao, pagkabatis ang tao nga bulig, kagatagaya, natural, madagsa ina. Amo na siling ko, nakulangan gawa, sistema. Amo na siling sa mga malam sa una, ang mga hurubaton nga nagasiling, may tainga ang lupa, may pakpak ang balita. Sugiran mong isa, di malapta na. Ti bangod sini panghatag bulig, ginsugid sa isa, ka-driver, hatag kaginsugid sa alos tanang nga driver, ginsugid sa isa, dira ka membro sang urban por, lumapta ang balita, linibo ang nagtupa sa NGC. Bulig na yan mo. So, ang silingon aton panugyan malang ini. Next time, may mo kita sa gusto nga sistema. Kung isa ka gatos lang, ipalayag aton, buwas sa NGC, isa ka gatos lang. Kag may mga ticket na ina sila nga ginakaptan. So, ang makadto sa NGC, ginasulit, isa ka gatos lang. Di amo ina ang dapat natabo. Amo nang siling ko, wala sang balasulon, ang magtimbang nga bahin, hindi pagbasulon. Husto, kag mayong tinutuyo sang DSSD, samtang ang pumuluyo, hindi man mabasol, kay subong, ang kapigaduhon, hindi man maagwanta. Kay kadamo sa wala trabaho, kadamo sa nawad-an trabaho, kadamo sa nagsirira, ang tanan nga mga empleyado, iban wala empleyado, iban permanente, temporaryo man nga naguntat negosyo. Amo na kung magsiling nga may buli gani, nga ihatag, hindi mo na mabasol, madinagsa gina, yawat paman mo. Amak mo kung makabaton ka bulig, bisan isa na lang kasimana nga makapian-pian sa isa ka pamilya. Amo nang siling ko sa masunod basi pa man lang makadihon sila sa husto nga komunikasyon, husto nga sistema para hindi ini maliwat ang natabo. Lantawa to, dinagsa ang New Government Center, kundi guba ang social distancing. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Hindi nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
challenge agud mangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Oy, sa sulod sang panimalay, sino ang maluyagon mangluto? Number 1, ang asawa sa sulod sang puluyan. Number 2, ang bana kung under desire, understanding. Ikatatlong kabataan o kung ang iban, may mga tulutimbang man. So nga ton suwestyon na muni. Philippine Standard Time, lasay 55. Ari ho, Noel. Baw, ano man ni si Congressman Mikey Arroyo yung dinuso yan kalang-alang pa. 2022 pa to, ang eleksyon, daw ipospon niya pa. Sos, uminit ang isyo, nangalapkap sa mataas nga panalga, manubo nga panalga, naglain-lain nga sektor, kabilog nga pungsod, Pilipinas. Di kung pamatian ta mga senador kahapon, unconstitutional ang ginaduso nga pagpaisol sa eleksyon sa tuig 2022. Kung pamatian mo si Senate President Vicente Soto, siling niya ang ideya na lamuran sang kontrobersyal kag unconstitutional nga isyo. Senador Ping Lacson niya osek sa oras ang pagtalakay sa isyo. Kabalo na gid sila nga wala ini ginapahanugutan sang konstitusyon.
kung si Franklin De Leon, Senate Minority, siling niya, wala na ko na sorpresa sa suwestyon na pagpaisol. Medyo dalom-dalom ang buot niya silingon. Intradang Comelec. Di sa Comelec, wala man kami nakita ang rason para ipaisol ang eleksyon sa Mayo 9 tuig 2022. Bisan pa, hindi matapos ang COVID-19. Nya doon nakaklaro ang kasuguan sa pungsod nga ang eleksyon hindi lang basta-basta ipaiway. Nya preparado na kami. Pwede man na yan magkadto tong butante kung ara pagyapon ang COVID-19. Di may ara makita nga mga protokol, gasuksok, mas lapis, mas may ara man sila. Face shield, ti ano pada ang diferensya sina. Entrada man, papapil man ang Malacanang. Siling sa Malacanang kahapon ining ideya ni nga pagpaisol sang 2022 ng eleksyon. Bangod ang rason, COVID-19 pandemic, niya hindi na iya pwede. Dapat madayon kay ara na ya, sa aton kasuguan, ginmando na nga dapat madayon ang eleksyon. Si Congressman Mikey Arroyo, base nalipat lang, nga ang aton 1987 nga konstitusyon masyado katag kag may aragid pitsa, may fix na nga pitsa sa aton nga konstitusyon sa paghiwat sang national election dapat hiwaton sa ikadua nga Lunes sa bulan sang Mayo tagsa katatlo katuig. Klaro? Galing kay ang iban daw hindi luya magalin sa pwesto. Daw nahadlok base kon mailisan. Ang iban nakapungko sa pwesto daw gusto nila nga higtan ang ila pwesto sa pulungkuan kag hindi na magalin. Naingi man niya mo kung ara ikaw may kwarta ka na, may puder ka pa. Daw ang panawag sina daw kung sa mga kanto pa ka ginubog. Nya nun Islaman daw dahak-dahak sa pwesto. Kung sa bagay, siling sa iba niya ang incumbent nga gapungko subog bintaha Kung galing tagaan taman sang iban, nga mga lagad man, kung daw hindi komporming tao sa inyo, kayo lagi pulos papungko nyo na, pabuslad ang iban. Kaya ang iban na sunod-sunod lang. Ang iban, ang panawag na daw, ay kabudlay usaron sa tinaga, daw kalaway. Galing kati mo na daw ang ila sinisitwasyon, inablang daw tando-tando kung ano ang ihambal sa ibabaw, tango lang nga tango. Akalain, wala tinindugan ang buot silingon. Ang iban wala pa delikadisa. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Gamyo ang makaaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3. DTX 500, kinarimahin ta kamo, hindi magkalipat Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3 na. Kadasig sang oras, no? Purti matsubong, Cayetano, Velasco. 15 kabulan si Cayetano, 21 si Velasco. Madayon ayan ang magpungko ni Velasco. Laban, daw tunaw pa, daw kadulom sang palabuton ni Velasco nga mangin House Speaker. Inapulihan siya sa nagkalain-lain grupo sa mga kongresista sa Kamara. Daw damo, no? Supporter ni Cayetano. Hamak mo nga, duwa ka budget hearing, ginpaisugit, gin-cancel kay kuno, may kokos. Sa ulihi, na diskubrihan, nagtipon gali sila para suporta kay Cayetano nga magapabili bilang House Speaker kag gintawag ang ila grupo super majority. Natabo subong sa Pilipinas padamo-damo. Hindi kun anong kalidad, hindi kun ano pa, kundi padamo-damo. Nadamo kami, di makain ka. Kalay. Amo gali na, bisan may hinambalan, bisan may agreement, kay madamo sila. Iduso ginila, padamo-damo. Dawla na delikadisa, no? Ang nagakatabo. Nga, ano maayugid si Cayetano, haw? Grabe, no? Pati ang term sharing daw, lapakon sa iban nga mga kongresista. May jutay pag mga nabili na. Nga medyo may jutay nga apin-apin gawa kay Velasco, si Congressman Lito Atienza. Nya wala gid palabra di honor kag delikadisa kon matabo ini. Nanawagan gani mo si Atienza kay Presidente Rodrigo Duterte, siling niya be ariglahan ni, hindi bala nga sa tubang mo amo naging kasugtan ni Cayetano kag Velasco. Subong yaho daw hindi amo nagakatabo. Galing siling ni Presidente Rodrigo Duterte kung luyag sa mayoriya, wala ko mahimo. Ba, daw lain ang tuno, haw. Ini mainit ini nga isyo sa sulod mismo sa grupo sang mga representante sa Kamara. Wala na dulod kinisa, wala na para bladi honor. Ang importante ara sa poder kag matagaan sila mayong pwesto. Kaya dumayo gurong pwesto nila sa panahon ni House Speaker Cayetano. Amo na ni ang pagkarumpag kag pagkaguba sang relasyon sa mga kongresista sa Kamara. Bangod kay padamo-damo ang nagakatabo. Wala na ginaunor pa kung ano ang agreement. Basta damo kami, kaming daog. Ba, majority rule ay kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Size. Babalik kami pagkatapos ini.
pati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:10. Tamaan gi si Arroyo, si Congressman Arroyo, siling sa iban nga mga gatuon sa konstitusyon yaman amo gina ang resulta kun wala ka gatuon sa kasuguan sa pungsod, kalain. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Aiden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,